makabulit sa inyo. Padayunan ninyo ang pagpangamuyo para sa amon. Napatid namon na matinlo ang amon mga konsensya, kay luyag kami maghimo sing matarong sa tanan nga tion. Kang nagapangabay pagid ako sa inyo nga magpangamuyo kamo, nga pabalikon ako sa Diyos sa inyo sa labing madali. Ang Diyos na banhaw sa aton Ginoong Hesus, gikan sa mga minatay nga amo ang gamhanan, nga managbantay sa mga karnero tungod sa iya pagkamatay, nga paagi sini napalig-on ang wala sing katapusan nga kasugtanan. Kabay nga ang Diyos sa paghidayat maghatag sa inyo sa tanan nga maayo nga butang nga inyo ginaginahanglan aron matuman ninyo ang iya kabubuton. Kagkabay nga paagi kay Hesukristo himuon sa Dios ang sa aton ang iyan hamutan, kabay sa kay Kristo nga himaya nga wala sang katapusan. Kabay pa kung dyan natapos ang pulong sa Ginoo.